Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, presyo sang LPG may pagsaka o kung dako nga pagsaka sa marason nga semana. Ini ang pinakadako nga saka sa presyo sang LPG sa kasaysayan sang Pilipinas. Sa Lunes, ginapaabot nga magasaka man ang bilisang liquefied petroleum gas o kung LPG. Naging kumpirma sa petroleum company nga Rigasco. 400 to 500% ang ginsaka sa shipping cost ng LPG o kung 30 pesos sa kada kilo. Sa contract price ng LPG as of March 25, $95 kada metric ton ang saka o kung 6 pesos sa kada kilo. Kung 11 kilograms nga LPG ang ginabakal sa isa ka konsumidor, nagkakahulugan ini sa 385 to 440 pesos nga saka sa kada 11 kilogram nga tangke. Kung masobra sa 1,000 ang bili karon sang LPG, magalabot na ini sa halos 1,500 pesos sa marason nga semana. Ini man ang pinakadako nga price adjustment sa bilis sang LPG sa kasaysayan sang Pilipinas suno sa kay Arnel T, ang presidente sang Rigasco. Pero sa paglantaw niya, ini pinakadako nga igiho sa presyo kag kun magsaka pagid ini, hindi inaamo sini kataas. Samtang, mayroon naman sa ginalantaw karon nga pagsaka sa masobra 6 pesos sa kada litro sang diesel next week, kag masobra sa piso sa gasolina kag kerosene.